Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Scent Intense for Men and Women. Iyan ni siya ni Costume National. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanan nga pahamot ang muna kong tulokon. Kag, o de parfum ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit, kag makahang, kag makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have tea, cinnamon, apple, kag bergamot. Ang tsa, matamis kag berde nga herbal nga nota. Cinnamon nga matamis kag mainit kag makahang nga nota. Mansanas nga presko kag matamis nga nota. Kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have hibiscus, jasmine, kag tavana. Ang gumamela, mahumok na siya nga bulak nga nota. Jasmine nga matamis kag puti nga bulak nga nota. Kag tavana nga talom kag mapait nga herbal nga nota. Kag for the base, we have crystal amber, sandalwood, patchouli, leather, kag olibanum. Ang crystal amber kag ang amber, pampainit na sila nga duha. Tapos sandalwood nga oriental nga kahoy nga nota, patchouli nga madulom, kag matamis nga dumi pagkaduta nga nota, leather nga paha kung simutan, kag olibanum nga presko, kag makahoy, kag makahang nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dasun naman, bye-bye!